35. Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes kitsa 17 na bulan sang Oktobre tuig 2022. Anano naman ang mga balita kag isyu nga tunday-dayon karon nga adlaw. Aba, ginteleskopyo daw may double standard sa kaso sang anak ni Justice Secretary Crispin Remulla nga aayhan. Abaw, isa ka jurnalista ginbisitahan kulo sang pulis nagreklamo. Kaso ni Dilima magapadayon suno sa Department of Justice. May mga plano nga ang mga bantog nga atleta kuno nga naghatag ngalan sa pungsod Pilipinas mahimo ilubong sa libingan ng mga bayani. Anong pananaw ninyo? Ini mga balita kag isyo idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako mabulig sang D3 Bayo sa pagkakasang kagaw nga nagta Is 37. May double standard gidayan. Hindi magpaidalom sa drug testing ang magulang nga anak ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na dakpan sa bypass operation tinalikdan nga Martes sa Ninoy Aquino International Airport. Dumdum ka mo? Lumupok ini nga balita. Suno kay PDEA spokesperson Direk Carion, nagapamalibad kuno. Hindi magpa-drug testing si Juanito Jose Remulla III kay ini kuno ang panugyan sang iya abogado. Kung sa bagay ti abogado na iya mahatag gina sang pila ka mga panugyan sa iya kliyente. Pero sa naibalaan ang suspitsado na dakpan sa bypass operation kag sa idalom sang among kasuguan dapat ipaidalom sa ginatawag mandatory drug testing kay kabahin ini sang due process. Kay kon pananglitan mapaidalom sa drug testing kag mag-positibo ang anak ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla magadugang sini ang iya sini kaso. Ang karon nasiplatan sang pila ka mga mamalida kag pila ka sektor sang sosyudad nga daw hindi amo kon ordinaryo nga tao mandatory ipaidalom sa drug testing basta bypass operation nga madakpan ka. Iniya pinasahi sa tanan nga kaso. Amo nang ginatawag nila nga may double standard. Classic nga himplo kuno sa nga double standard. Kung may kwarta ya, pwede lang nga ipaiway. Kung imol ka, kag kung ordinaryo ka, nga personalidad, nga wala ka ngalan mandatory, ipaidalom ikaw sa drug testing. Amo ini, nga karon gadua-dua sila niya daw matuod gimana ang nagakatabo sa pungsod Pilipinas nga lain ang pagtrato sa kaso sa may manggad poderoso sang sa imol kag wala gid ngalan. Kay kon anak ikaw sang poderoso, anak ikaw sang kwartahan, pwede galiya ipaiway ang drug testing nga mandatory ini. So ang butsilingon pwede ini sundon sang tanan nga magkaladakpan nga hindi man magpamandatory drug testing. Ang butsilingon ti pwede gali ang bata ni Remulla nga hindi pwede pa idalom sa drug testing. Ano yang kinalain ni Remulla sa iban nga mga nagkaladakpan
nga wala mahimo mandatory drug testing gid. Amo ini ang hindi maayo nga ehemplo nga karon daw ginateleskopyo sang pila ka mga sektor nga daw gaklaro gid nga lain gid man gali ang hustisya sang may manggad kilala sang sa imol nga wala gid sang alam kag wala gid sang ngalan sa sosyudad. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:40. Balik ako pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya, gaano sa inyo? Apin mi permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabuli gid siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kag isa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nakulam sa cellphone ko, pero kung kisa hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kung wais ang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may gimpamangkot pa gid daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay
kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos niya Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? kung sana ano nang nahuya ako makulang eh siyempre pigado tas kay ano ko sila manisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko pa may makamit tapos kakulbaan ko pa Paho mo. Isa ka broadcast journalist, sila niya anong natabo ni? May isa kuno katawo nagpakilala katapo sa kapulisan nga nagsulod sa iya puluyan. Namangkot kun bala nakabaton siya sang mga pamahog. Sino ining tagreklamo? JP Soriano sang GMA News. Sila niya tinaga-sibilyan lang siya. Pagkatapos, niya ginpakita yaman ang iya ID. Nagapakilala nga police officer siya. Pagkatapos kuno, may ara kuno instruction sa ila superior sa PNP nga check upon ang kondisyon sa mga journalista. Mangod sa natabo blatong pagpatay man sa hard-hitting nga komentarista kag kolumnista nga si Percy Lapid sang Las Piñas. Nya daw maayo man ang iya pagpakilala galing daw ti kun ikaw sudlon ka sang pulis kundi daw medyo may nervyos ka man yutay. Kaman ti gulpi lang sudlon kay sa pulis pakilala sa pulis pagkatapos mangkot siya kung may pamahog sa kabuhi. Ti siling ni Soriano batyag siya sang katahap. Pero bisan may ID gin pakilala nga pulis, wala niya kasiguruhan nga sa puluyan kasudlon kung dapat kung daw medyo may dutay nga dapat ipamangkot dapat sa opisina o kung sa isa ka radio station o kung diin nga pamantalaan ikaw nagatrabaho dito ka sudlon kag pamangkoton. Ti kinulbaan siya kay sumulod ini sa iya puluyan. Sila niya tinaglapas ini sa probisyon sang Acta Republica 1173 o kung ining Data Privacy Act. Tawag sa dayon sa Mayor sang Marikina kay City Mayor Marcelino Teodoro. Dito kagin confirm nga may mando ginman nga bisitahan ang mga jurnalista sa instruction sang ila sini opisyal. Ti siling niya isa pagid na tingala siya nga may address siya nga natultulan yang ako niya puluyan. Amo na ang katahap nga nabatyagan. Ang buot silingon dua ka bagay ini. Kung may instruction ang pulis, posible maayo ang katuyuan. Galinti kulbaan kay bisan sino man. Bisan hindi ka katapos ang jurnalista, sudlong ka sang pulis, pagkatapos pamangkuton ka sang pipila ka mga bagay, kundi gaduha-duha ka na. Ti amo ini nga gin-report gihapon sa mayor kag sa mataas nga punuan sang Philippine National Police. Mangod sini ang National Capital Region Police Office Chief Brigadier General si Jonel Estomo nagmando sa tanan nga police commanders sa bilog nga riyon untatan ang pagbisita sa mga katapo sang media. Nya samtang ang intensyon sang police officer maayo apang makatuga ini sa gintawag alarma kag kahadlok. Di ko na mo ining tuyo kundi ipahibalo damlag pa, ipahibalo anay ipalawag sa mga radyo, pamantalaan, telebisyon nga ang kapulisan magabisita sa tagsa kapuluyan sang jurnalista bangod sini nagkakatabo nga pagpamatay. Kundi makahibalo kita pagbisita sa pulis ken hindi ka na nga ang tuyo nila pamangkuton ka kung may pahog sa kabuhi mo. Pero kung yan laili, sudlon ka lang sa balay mo, sang pulis, kag pamangkuton sang pila ka mga bagay, bisan sino man, kulbaan man Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 50. Balik ako pagkatapos ini.
ang nasaligan ng mga produkto imo sang SED Marketing, SED Panyawan Testimony. Sa maunlangon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gug-on. Pangitaon kag gug-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban pagyid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung tugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kun ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sunod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon.
Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:55. Ini balang kaso ni Anay Senador Lila de Lima, siling ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, sa gihapon na nindugan ini siya, ang gobyerno sang pungsod Pilipinas magapadayon sang kaso bato kay de Lima. Sa kaso bala nga droga sa likod sang panawagan sang Estados Unidos, ang mga mamalida sang Estados Unidos nga librehon na siya kag dulaon na ang mga kaso nga ginpasaka batok sa iya. Ini upod ako dire sa panindugan ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Bisan luyag guman nga pagwaon na si de Lima. Bangote, ang tanan-tanan nga ebidensya kag ang pila ka mga saksi nagbaliskad na nga ginpilit lang sila, ginpahog lang sila. Pero nga magaupod ako sa tindog ni Remulla. Bangod, kay may ara kitaya nga hustisya, justice system naton dapat respetuhon. Kung ginarespeto naton ang hustisya, ang iban nga lugar pa diyon sa Saudi, ginapag-utan ulo, ginabitay ang Pinoy, wala ka mahimo. Gaapil lang kita nga kung mahimo, basi pa malang madispunian, basi pa malang madugay-dugayan, kag life sentence lang, kag hindi pagbitayon. Pero wala kita mahimo, kung ipamatbat ina, sang ila sinikorte. So katulad sang iban nga pungsod, ang pagrespeto naton sang ila justice system, dapat respetuhon Manila. Kay may ara man kita justice system dire sa pungsod Pilipinas. Hindi lang kay kung mando apel sang pila ka mga mamalida Estados Unidos kudin nga klase pungsod hilwayon ng isa ka may kaso sunod kita. Daw hindi naman na amo. Kung ginarespeto naton ng ila justice system, dapat ang iban nga pungsod respetuhon Manila ang aton justice system dire sa pungsod Pilipinas, nga kung ano ang pamatbat buwas tamlag, respetuho nila. Amo na ya ang tindog ni Remulla, which is para sa akon, hosto. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 57. Balik ako pagkatapos ini. Life Extension Vitamin D3. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo.
Uy, Pang, to kalala na nasang ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Kasi TB na. Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Big ka sure! Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utog. Ang edisyon, upod kita, kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Life Extension.